Kag para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo, ganyan salamat. Mga kapuso, matapos ang madinalag o niya paghiwat sa GMA Masterclass Series sa Iloilo City, kainas ang agad, diri naman sa University of St. Lasal, Bacolod, hiwaton buwas ang aton GMA Masterclass Series. Kag sa iban pang mga balita, pagtaban sa cellphone sa isa ka staff ng salon sa Bago City, Negros Occidental. Nakuhaan sang video, bangod ang cellphone nga naka-live pa sa social media sang ginkawan. Nakatutok, Eileen Pedreso. Sa sining nga video, makita nga nagplastar kag nag-live sa social media ang staff ng salon nga si Joe. Ginpakita sini kung paano niya ginumpisahan ang adlaw sang Domingo, February 16. Pinaagis sa pagpanglimpyo sa nagkalain-lain nga bahin sang salon. 10 minutos ang nagligad. Natapos na sini ang pagpanglimpyo apang padayon ini sa pag-live. Nabilin sini ang cellphone sa ibabaw sang lamesa. Makita nga ginsaylo sini ang electric fan sa salon kag nabayaan nga bukas ang puwertahan kag wala na ini nakabalik pa. Diri na makita ang lalaki nga nakasuksok sang jersey kag nakasuksok sang kalo nga nagsulod kag kasubong nga ginasigurado nga wala sang tawo nga nakakita sa iya. Matiun-tiun, ginkuha na sini ang cellphone nga ginagamit sang tag-iya sa pag-live sa iya social media. Natigayon sini nga makuha ang cellphone apang wala pa sini na utod ang live, rason nga nakita pa ang nawong sini samtang nagapalagyo. Wala na nagatubang sa news team ang tag-iya sang cellphone apang suno sa iya amo nang laba ini sa likod sa natabo ang pagpangawat. Samtang pang labas siya, gin-open niya ang door na mo, ang niya crystal door. Tapos ang laki ito nga naglabay, nagtiid siguro for sure, na balaan sang lalaki siguro nga wala na ditaos. Nakibot na lang ang biktima sang wala na ang iya cellphone sa istante nga iya ginbutangan. Sunod sa kapulisan, natumod ang suspect pinaagi sa nakuhang a video. Na-identify naman natin. Okay, na-identify naman natin ang suspect. And that person has several records na rin in Bacolod City. Nagpakigangot na ang Bago City Police sa kaiping nga kabanuhanan agud madakpan ang suspect. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.